Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, standby sa Action Night Patrol magasunod sa TV ginlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, Region Wide, mga palangga kita sa Labilin na isa ka oras, 21 minutos, karon nga daw. Miyerkules, Petsa, 6. Sa Miyerkules na mga edisyon sa inyo sining aparaton tunang siranda, liwat na manaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining mga news team. Sa pagtulong naman sa pinakaulihi naman labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa atong kapulisan sa Negros, Tagdakbanwa sang Bacolod.
Ang aton sila nga Patrol 3 na Bara Patrol. Liwat naman nga bagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan. Ato naman liwat nga himusuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Miyerkules nga edisyon. Talos nga bagapungko sa trono ni Aksyon John Diaz Boylog nato ng puwersa ni Aksyon Eden Thea Abuso. Back to back sa aton nga piloto sa Patrol 3. Sa aton sining Nabara Patrol. Aksyon na ni Kirao. News Center. Buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Nagabantay man sang mga pinakaulihing update sa COVID-19 sa national kag international update. Bulogan magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spulgar. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico sa Kinandan. Ang inyo sa dagat ang kurman, Action Night Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update nyo ako sa Nabilin, isa ka oras. 18 minutos nga pagpangalaga at inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang ulang kabahin sa ato sila nga pagpangalaga, ginadulong sa inyo sa karuman sang CL-Pito-Pito. Nakahibalobla ka mo nga ang CL-Pito-Pito. Amo ni siya ang nagapabakod man sa aton sining nga immune system. Para nga mangin babakod ang aton sining nga immune system. Inom kita adlaw-adlaw CL-Pito-Pito. Uy, sa aton gali maka-actually kawantagid ang pagbakal bala sang peke nga CL-Pito-Pito. Kami nagalagaw subong. Suli kawanta ang nagabaligya nga nagapang balay-balay bla. Gara subong na nga gabaligya ga pamalay-balay mo. Tina peke ng ginabaligya nila. Para mabalaan mo pagid nga peke ang ginabaligya nila nga CL-Pito-Pito. Sulod nila sa mineral water bla. Plastic bottle. Nanda nila ginasulod. Digani ginasulod man nila sa mga lapad nga botilya. Na likawan tagid na pagbakal sa amo ng mga klase sang CL-Pito-Pito sa suludlan niya kay ina peke gid. So parang hindi manugon ang kwarta mo. Diretso ka nalang bakal sa mga masaligan nga butika o kung parmasya sa inyo sininga lugar. Kay sigurado ang babakal nyo urig nga CL-Pito-Pito. CL-Pito-Pito, laking CL-Pito-Pito, lagi kang panalo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa iradikalidad nga mga medical doctors? Katuan nyo lang, pamasyaran nyo lang, Dalan Lacson, GA Esteban Building. Ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat,
mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala, damo man siya balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension Clinic. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika, ilabis na rin nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sang Life Extension, pwede ka ka-text, pwede ka man ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilidekalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalan Lacson, G.A. Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:16 na. Antes na ko ang report ni Aksyon Eddie Daboso sa Patrol 3 na bala patrol dali lang gid no kay ginatawagan ta lang blang atensyon sang Nuneco dira sa may Northern Negros. Ginatawagan ta lang ang igtalupangod ni attorney Danny Pondivilla, ang general manager sang Nuneco, amo man ang ano niyang OIC is ISD, Institutional Services Department sang Nuneco, no. Atensyon, attorney Pondivilla, sir, may gabi dira sa imo. Ano niyang rason nga nga daw naga-fluctuate dang kuryente sa area sang Hawayan. Nadamo diri sa mga pumuluyo nga naga-text sa aton, nga nagapanawag, nga daw naga-fluctuate, nagapatay siga ang suga dira nila, kuryente nila dira bali sa may Hawayan silay. Iwas lang kabalo ko ng rason nga ang naga low voltage, nga naga-fluctuate ang ila dira nga kuryente. Kakadamo na sa mga appliances dira nila nga nagkalaguba tungod sang patay siga sang kuryente nga ginaserbisyuhan sang Nuneco. Kung may Sineco, kung may Nuseco dito sa Northern Negros, Nuneco na. Tiantis nga serbisyo daw perwisyo ng ginahatag sang Nuneco sa mga konsumidores nilang. Kaya kadamo na sa mga suga da, mga silimpan da sa mga puluyan da sa Hawayan, nga nagkalaguba, hindi na magtiyog, hindi na magandar ang ilang mga suga, kay apektado sang sining patay siga nga kuryente nga ginasupply sang Nuneco dira sa may Hawayan. Amo ni subo nga nag-atubang kita sa krisis problema sa COVID-19, ti kumuang aton nga mga kauturan, wala man ngagwa sa balay nila, so ang kalingawan nilang na TV, ano ba lang to ang TV ni kay iba nga TV da sa pila ka pamalay da sa Hawayan, hindi na magalandar tungkol sa patay siga sa serbisyo kuryente sa Nuneco. Tanong rason dira attorney Danny Pondivilla, sir. Basi makapatha ka, di basi makatawag ka sa aton program. Gawin ko contact number sa imo. Ginapanawagan ta ang general manager sang Nuneco. Abi, attorney pa, tagibi mga pumuluyo ta sang Hawayan. Dahil gusto man nila may baluan, kung ano ang rason nga ang nag-fluctuate ng ilang kuryente, patay siga ng ilang kuryente. Yan, test servisyo tamayo, gawin nga gwada, pero isyo gini sa mga pumuluyo da. Sa dugangan man sa serbisyo man nga way-waay mo niya sa Sineco mag-usaw. Ang Sineco kisa mo man may patay siga, patay siga. Ano naman?
ginatawagan tala si Attorney Danny Pondibiliada. Attorney, kung nagapamati ka, feel free to call din sa atong nga programa para mapatak sa mga residente dira sa Hawaiian na nagkakatabo nga nagapatay siga, nagka-fluctuate dira inyo kuryente sa mga konsumidores dira sa Hawaiian dira sa Silay. Paliw ko ng attorney ha. Kung nagapamati mo sa attorney Danny Pondibilia, ang general manager sang Noneco, o basi si Mr. Robin de la Chinada, ang officer in charge sang Institutional Services Department na sang Noneco, kada imo gini linya, kada imo gini departamento. Abi patagid ang pumuluyo sang Hawaiian Silay dao. Antes nga makapaliwa-liwa sila, antes nga lantaw sila TV, da kung hindi mo sila kuwas balay nila, plus dugangan pa nga mainit ang panahon, kaya mo pa ng serbisyo sa Noneco, na daw ka inutil, na daw hindi mayo, kay nagamalfunction, o ano na nagapfluctuate, patay siga, ang ila dira kuryente, nga naga-supply kag naga-serbisyo sa ilang mga konsumidores sa Hawaiian, syudad sang Silay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Waliyog lang attorney Pondibilia kag Mr. De La China. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:22 na. I-check ta aton sining Patrol 3 ang aton sining nabara patrol hibaloon tang sitwasyon sa paglibot-libot ni Action Eden Thea Abuso, ang nag-iisang babae ngayong gabi sa Action Night Patrol program. Basta gani Miyerkules, siya na nagapungko sa trono ni Action dyan, si Action Eden Thea Abuso. Ibaloon tang sitwasyon sa Metro Bacolod, sa iya nga pagpulo pasiplap, sa iya sining nga paglibot-libot. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Eden, may gabi, please come in. We wish you a Merry Christmas. Ayo di purma. Ay, doon na batian ko. Gito, ara gito ang CL mo. Ang CL. Amo na daya mo nami, ya. Aba? Naghambalang wala CL. Ayo di Amo purma. na ni confident maghambal kay hindi man pwede nga ihambal ko kung wala ko. Di ba lang? Hosto. Pati maalang-alang karon di makanta na lang tayo. We wish you a Merry Christmas. Abi ko, we wish you CL a Merry Christmas. We wish you Ayo di CL. purma. 2 months pa, 3 months. Noy, kapabatsak lang si Eden. Mayong gabi lang da sa aton nga mga ka-action, actionary ka. Nagapamati, gid sa night patrol. Kabla actionary, damo, tabala mga nalabyan man, no? Especially sang, kung kadaugto man, blakis kay Action Rex Kantong, live report man kaya libot-libot sa patrol. Damo gid yan dati halin sign on ya pakadto sign off sa paorok-orok ya with Action Eric magbanwa nagapamati gid sila kay do hindi ko na makumpleto ang ila nga adlaw kung hindi nila upod ang Action Radio Bacolod. Action Eric pero di salamat gid ginatamyaw gid nato ng tanan naton nga tagpalamati hindi lang mga kig kung malipatan kisa angalan kay hindi man na pwede nga isa-isa ko Action Eric na no. First come first serve lang ako na comment piyo gina nga mabasahan. Pero Action Eric ari kita ayon no sa malapit sa Lopez East. Do dulom ang dala no Action ani no. Ano man do wala ganda ang street lights. Wala naguro street lights kito ko tawhay man mong gabi ang kuan dalan. Ano nagtulog manguro street lights. Wala kay nagligad ano man kagapon okay na kagapon ko ina nagandar da kay grabing traffic. Kahapon gila ganda kagapon grabing traffic da.
Correct, Action Eric. Pero subong yung mga traffic lights tara. Ang mga street lights sa ulunhan sa Villa Angela, di Action Eric, doon nagdulom-dulom ang dalanon. Di may ara sa daan mga frontliners nga nagahulat-hulat man sang sugat nila. Kay, Gani? especially mga BPO ni Blair, di may mga nurses nga ara sa graveyard shift. Nagahulat-hulat sang sugat, di nag-ara lang bala sa igad sang dalan, do ti medyo delikado. Gani? Kung dulom-dulom ang ilang nga hulatan. Although nga hindi man subong Action Eric, kami mga malain nga ginhawa. Kaya pati ng mga malain nga ginhawa, Action Eric, mga naka-quarantine. Hindi sila pwede kagwa. Kung daduwa na mo mga may malain nga tuyo, kag may mga malain nga ginhawa, hindi man na makagwa. Kaya may kinanlan nga QP, kag naka-face mask, tipo lo pahuway lang. Pero do kaladlukan gid gapon Action Eric magtindog ang ato ni mga frontliners samtang nagahulat man sa ila sugat. Gani. Pero ang damo diya sa Action Eric gapon 9:25 na damo gapon nagagawa nga ido. Damo kita nalabihan Action Eric nga do ano man mo do barkadahay man nga mga ido. Ginakalitar na nila. Oo, nag-istoryahan na man sila nga, pre, musta ning COVID man, daw, puro ni COVID. Ako to napatian kung gina mo, ginastorya nila, kay Kabalo Action Eric, nakatuon ko na muna tunaan ko na sa una, ang lingwahe sang mga ido, bala. Batian ko to kay Gana ko sa dili patasa ka mapakaido-ido kay. doon ako kapanyapo na. Doon ka tayo, gaw. Tayo gaw. Ambal sila nga ni si Action Aiden, do lain ang epekto sang COVID daw. Pero ti Action Eric, kidding aside, ang syudad sa Bacolod, subong Action Eric, especially kung mag-amo na nga mga inoras, nagamat-amat naman tawhay, bangod nga ti ang aton nga mga ka-aksyon diri sa syudad sa Bacolod, naga-observe gid sang mga rules and regulations man, kag mga guidelines sang syudad, nga ti kabalo naman kita, 10 p.m. is 10 p.m. gid Action Eric, no, whether sino ka manda, unless essential services o kono frontliners, di pwede ka makaguwa beyond sina, pero hindi ka dapat Action Eric yung mga ordinary natin yung mga citizens, hindi magpasaway, kaya bisan gambal ang iba na Action Eric mo, ang rason nila nga ari naman to sa eskinita, ari to sa isang aton nga balay, base hindi naman di kalambot ang aton nga mga kapulisan o kung mga tanod nga nagasaway, maaari lang diri ng tagyapon sa gwa, pero hindi gina dapat Action Eric, no, kay walang kinikilingan, walang sinisin o Action Eric ang dapat magsunod gid sa pagsulundan man sa nga aton nga syudad. Importante Action Eric nga nagasunod lang gid ang tanan, kay kabalo naman kita daan nga sinila nga gabi may ara naman sang duha ka positive case sa diri sa Negros Occidental, kag another duha man diri sa syudad sang Bacolod. Bali apat para Action Eric nung panibag-o nga mga kaso sa COVID-19 diri sa aton. Pero bala naman ni Boss Action Eric nga tungod may nag-negative, although nga from pag-abot din nila kay mga OFWs, pag-abot din nila diretso man Action Eric sa quarantine facilities ang probinsya kag syudad. So medyo hindi man bulubudlay para sa aton authorities ang contact tracing, kay lang Manilila nga i-check pagid, i-double check man ang mga nakaupod nila. Pero siling bala Action Eric nga unlike sang nagliligad nga ang mga nagpositive ara pa sa samtang nagahulat sa resulta ara pa sa ila balay, amo nang mga bulubudlay itong may contact tracing nga ginapatigayon, pero sila niya pagtot diretso sa quarantine facility, at least nabuhinan ang trabaho man sang aton nga mga otoridad. Pero kung manotis mo nagliligad Action Eric, ang mga tao bala do kabalo man mag-weigh bala sang sitwasyon. Kay kung may positive gani, puro panago, nagapahuway sa ilang mga puloy-an. Pero kung may positive naman gani, amo na nagapanago sila. Pero kung mabalitaan naman nung
nag-okay na or asymptomatic or nag-negative na. Nagamat-amat naman gwa action Eric. Kaya may aragidaan niya trait ang iban nga tao, bala may kilala ko. Nga, hindi ko lang sa pagilawag, kay basi, bala Kigan, yung kumamba, siya nga ginadagdag ko siya. Pero, ano ba lang naanad ang tao, action Eric, nga magwa sa pangadlaw-adlaw nga tanan, I mean, ang normal, yung nga gawi, nga nagkakantos trabaho, nagalaag ng abi, nagatanaw sini, o kung ano dira nga concept sa kabuhi niya sa pang-adlaw-adlaw. Ti dako gidyang pag ang kinalain subong. Kaya ti ara lang sa ila puloy-an, ti ang iya ginatrabahoan, nagsiraman, bangod sang ECQ. Di wala gid sa other choice kundi magtener lang gid sa ila nga puloy-an. Ti ang iban kung let's say ang QP nila Action Eric, nasunod man sa number coding scheme sa syudad. May aragi na iya nga bisan wala man kadtuan or hindi lang necessary. Tapos may arabi sila sang salakyan. Nagagwa lang man sila. Kag di malibot-libot lang, nag-obserbar man kung ano na nagkakatabo sa gwa sa ila balay kag sa palibot sa syudad sa Bacolod. May iban man nga ti although nga ti Frida man na nila Action Eric no, nagagawa man sila, nagakuha man sa pictures kag nag-update man sa ilang nga Facebook nga ti para makita man sa ilang nga mga friends kag mabalaan nga ti amo na ning nagakatabo di sa syudad sa Bacolod. Aga pamangkot ang iban nga bumayo, gambal iban nga bumayo ka pa ba, nakagawa ka naman liwat. Kami may araya iba Action Eric mo nga ti 1 HQP lang man per household. Ting iba niya hindi gid kagwa do halos isa na kabulan kag tunga Action Eric no. Nga gin patigayon ining ECQ. May ara iban nga wala gid yan nakagwa sang amo man nga in a long span of the period Action Eric nga wala man sila nakagwa kag basig iban nga nito nalipat na guro sa syudad sa Bacolod wala pa man. Kumbaga man sila malipat. Wala pa man Nahidlaw guro. man sila sang Bacolod. Oo. Pero may Google man Action Eric. Kung nalipat sila gani sang itsura di ba abi sang plaza kaya rito subong sa plaza. Pwede lang sila ka-search sa Google o kung sa aton dira nga Facebook page. Kaya from time to time nagakuha man kita sa mga different scenarios man diri sa syudad sang Bacolod. Pero sa paglibot-libot naman Action Eric halin dito sa bahin sang halin sa Lopez East Villang ila pakadto diri sa may Bacolod City Public Plaza Action Eric so far tulutaw hay lang idya ang aton dalanon kag sa gihapon ang crime rate diri sa probinsya diri man sa syudad sa Bacolod nubo gid Action Eric bangod sa ginapatigayon nga ECQ pero ti nagligad gani interview naton si Colonel Henry Binyas tagpamuno man sa nga BCPO nga nagaba siya nga ti aside from nagabantay ma'am sa borders wala gid sa gihapon ginapabayan sang kapulisan ang iban sini nga mga functions Action Eric. Pero di ko manotice mo Action Eric speaking of functions kag check-up points diri sa syudad sa Bacolod halin kay ina sang hapon nga nagalibot kita na notice naton nga do nagdamo pagid Action Eric ang mga inner border check-up points bala. Gipadamuan pagid nga kapulisan. Pero we understand kaya pamangkot actually ligad si Sir Binyas kung napilagid bala or hambalya for safety purposes man ma'am hindi na ma-divulge ang mga amo na nga information we understand man Action Eric kaya ang ibandaan na may mga naga-jutay man nga mga pasaway Action Eric is inatun-an nila kung diin ayon nga mga crossing ang wala sang check-up points o kung diin nga mga alagyan ang wala sang check-up points para dira lang sila maglabay-labay. Tapos ang mga nagapamangkot pagit subong Action Eric nagahambal ang iba nagareklamo nga ako nga nagadugay pagit sa check-up points kay wala labot sang gina-scan ang imong nga temperature ginapakita ang imong nga quarantine pass kay gina double check ina kag ti amo nga ko kisa nga masiling kita nga damo sa lakya sa Bacolod di na tungod nga sa amo nga mga adlaw amo man na ang mga number coding sa ila sini nga quarantine pass nga nagayngagaman ang iban sa pagpangnaklon Action na din. Correct Action Eric, wala labot daan do ti damo do nga check subatong kapulisan ang temperature. Abi ti kinabuligan sa aton nga mga health workers man kag volunteers
ang pagtanaw sang kung may quarantine pass, ang last nga number sang ila sining sa QPass Action Eric no sa control number. Kag subong ti ang iban gina double check it Action Eric kung ay labi na gid nga naga-drive sa private cars bala kun may ara sang license. Kay ang iban Action Eric may ara man nga naga-drive, may QPass siya tuod, naka-face mask, okay, may temperatura, pero ang ending wala gali sang driver's license. Gani man. Tiyan mo naman ang iban nga bulubudlay Action Eric, kiti ang iban raso naman, kiti ang naga-drive sa sininga sakyan abi, amay niya, amula may lisensya, pero tiki senior citizen, hindi kagwa. Di siya mangumpra, magamit sa lakyan, kaya hindi man pwede nga maglakat kalayo. Ti kabalo siya mag-drive, pero wala lisensya. Amo na Action Eric ang ginahimo sang iban. That's why ngati maid-idya ang aton nga mga kapulisan sa check-up points kaga nagakatingala nga ng iban, especially from south area Action Eric no magsulod sa syudad sa Bacolod. Yun na una nga ano ni nga check-up point dira sa may lapit sa may public cemetery Action Eric. Sa Burgos? Hindi, dira sa may South Bala Action Eric sa cover sa Station 9. Sa Station 9. Correct. Na amo na Action Eric halin kay ina pag papuli taman din sa syudad sa Bacolod papasulod sa syudad sa Bacolod. Do halos 20 minutes to 30 minutes Action Eric nga linyahanay kag bulad sa initan para lang sa sulod sa salakyan. Pero ti nag-incende man kita kay gina-check gid nila Action Eric mo ang barikada ti syempre duwa ka sa lakyan makaagi, kundi isa-isa lang gid kumbaga Action Eric. Linya gid kumbaga sa mga tao pa, linya gid arms forward, upside down. Te ang nagapamangkot Action Eric bisa nagatagiti ang init ang aton na mga volunteers, mga kapulisan, mga tanod, may mga from Bitaw pa Action Eric no, ang aton nga mga BFP personnel, PNP ara gid Action Eric bisa nagatagiti ang init nga patigayon gid yapon sa mga precautionary measures para masiguro gid nga ang safety sang hindi lang sa amo nga persona kundi ang mga makasalamuha ya pagsulod ya sa syudad sang Bacolod. Pero kung tanawa naman Action Eric ya kung halin di sa syudad sang Bacolod, pagwa naman may ara kita kaina nakita nga may mga BPO bala nga mga van, mga service Action Eric nga ginadulong nila dira sa border ang mga empleyado. Tapos manaog da mga empleyado kag malakat from inner border diri sa syudad sa Bacolod, pagwa malabay sila sa border, pagkalabot sa punta may manugsugat naman to sila Action Eric kag amo naman ang magadalato kundiin sila padulong. Same is true man ang mga nagasulod sa syudad sa Bacolod kung wala ibala Action Eric mga salakyan, may mga nagadulong lang sa gwa sang border tapos malabay sa border ang may empleyado na siya sa mga essential services or mga frontliners. Malabay lang sila, lakat lang sila pangalihid sa borders. Pagkalambot sa unhan, may ara naman Action Eric sa mga nagasugat sa ila. Kahit stricto ginapatuman, like kung ang tag-iya na ibis ng salakyan o managsugat gid Action Eric from outer Bacolod, gid kag wala sang necessary or rason nga magsulod sa syudad sang Bacolod, wala gid sila ya ginapasulod. Correct. Kaya mo na Action Eric ang mga observation taman na halin sa paglibot-libot umpisa kainas ang hapon diri naman sa syudad sang Bacolod kay sang hapon gali Action Eric no after sang tagiti isang init sang udto pagkahapon ti nag-ulan gamay sa pila ka bahin sang syudad sang Bacolod Action Eric ti ulan init ara lang sa gihapon sa mga nagapasilong sa canopy fence ang aton nga mga frontliners Action Eric. Okay, so amo na nga ang aton nga mga kapulisan ko sa si kapo naman sa kiti wais lamimo ko ubran laksyon din Correct, Action Eric. Pares na sa ato na ulan init kag sa tanan nga mga frontliners man Action Eric. Hindi upang ang ano man da nga weather conditions kun serbisyo ang paghahambalan Action Eric. Yes. Okay. Okay? Mabuhay ka Action Edin. Ang CL tada. Ara na. Oo, amo na gani ang mga
ano ni ganit, reminders naman Action Eric na hindi gid magbakal sang piki. Importante, beautiful, like Madam Ann Defensor. Wala kita di pamangkoton Action Eric ko kay pamangkoton ko tani ang ano mo ang kuring. Hindi hambalya matulog na siya kuno do alang-alang pa. Pero nasubong pa rin like nagliligad. May mga street cleaners Action Eric nga nagalibot-libot man di pero subong do wala. Wala pa sila guro kalambot di sa aton na hamtangan. Laban. All that hambal ni Madam Lucio niya ko kuno bote. Hambal na naging siya nga beautiful like Madam tapos Lucio pa na ano naman. Hindi amuaw. Mandang ka na karana. Importante, love. Kaya stay safe geda mga ka-action ha. Kaya bantay lang sa dugang man nga updates. Dirigid sa gyapon sa Action Radio Bacolod. Action Direct Observation Report sang patrol. Ini si Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Action Edwin Aboso sa imong sa report live sa Patrol 3 Nawala Patrol ang observation report na aksyon ng Edwin Aboso. Ginadulong sa inyo sa karawan sang Dr. Alfred Spiro Mangostin T. Nakahibalabla ka mo ang Dr. Alfred Spiro Mangostin T. Maayo ini sa may mga allergies. Maka-improve ini sa ato sining mental knowledge. Ini bangod ginapalikaw kita sa ginatawag nga Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pa nga balatian sa central nervous system. Ini bangod epektibo ang mangustin nga antioxidant foods. Maayo man ini makatapna sang mental deterioration ang Dr. Alfred's Pure Mangostin Tea. That's why, sa inyo pagmamalaklon, padulong sa mga grocery store, lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangostin Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:42 na interview mo natin si Police Lieutenant Rondel Tapang ang chief sang Mobile Patrol Group sang Bacolod City Police Office. Angot ini sa dakpanay nila sa mga e-bike, tricycle, motorcycle nga nagapasaway sa mga darano natin dito sa Bacolod. Di mga almost 32 na ka mga tricycle, e-bike, kag motor ang ilan na dakpan sa sulod lang ina sang tatlo o kung sa sulod lang ina sang duha kaadlaw kag tunga. Yes, continue po ang ating investigation of random checking of vehicle. Sa Bacolod City. So just this morning, lakson kami, no? So this is a random. At yung double check namin, yung mga nila, yung mga SQB or home quarantine pass nila, violations, then dinadala namin dito sa... So nasalo na kami, nasa pangatlong araw na ngayon, it started at Wednesday ngayon ng umaga, and then marami ka na huhuli. Most likely itong mga may nagdakpan na tahalin sa ibang outside sa Bacolod. So, sir, ang kalabaran sa ginadakpan mo, sir? Normally, ang nagabayla dito, minsan yung nagdadrive may ara, mga home quarantine pass, sila upos, wala. So, that's still violation dahil sa guidelines po natin, there must be only one home quarantine pass in every one household. So, dapat ito lang makagawa for the purpose of buying the foods or basic necessities inside the house. So itong mga violators, sir, anong mangyari sa mga sasakyan na, sir? So ang sasakyan wala, okay naman sa sasakyan nila, no? So ang individual lang, ina-double check natin kasi doon sa dalan, like what happened yesterday, may area driver sa ambulance na namin sa sistamo man kayo, after they are exempted, they are essential person. But then, at the time of apprehension, wala siyang dalang ID. So, just the same, dadalhin pa rin siya for
final screening dito sa BCPO for documentation at it will found out na may ara sila mapapil na naiwanan. We will consider naman kung naiwanan lang no, kung mapapadala dito. Pero kung wala bigya, so mayroon tayong procedures naman dito na refer namin sa aming investigation system. So from the very start, sir, mga pila na takpan nyo, sir, sa Bacolod, hasta Subong? Yeah, pang ano ngayon, no, 2.5 days. Nadakpan ko lang yun, no, sipro nabawasan naman ni kay pan screening niya at representation ng mga valid ID nila na hindi lang nadala. So nadakpan namin on the ground mga 28 na vehicle with driver, no? Yung padre, sakay lang din, na upod nila. Yung mga nasa 32 tricycle, ang violation naman yung tricycle na dinadakop namin natin kay actually, even without this COVID pandemic, itong action talaga, bawal talaga yan dyan ang tricycle. So we just considered yung mga gaagila, yung papuntang hospital, wala na emergency. Pero as a general rule, ang action na ramita, yung tricycle na bawal. So din namin na, di ba wala mo yung mga 35 pounds, 32 tricycle for 2.5 days na operation namin. 2.5 days, ito yung mga apprehension, Sir Bali? Yes. So, continue po ito. Umaga hapon, pupunta kami sa mga lugar kung di nang damo ng mga convert na salakyan para i-random check namin. Minsan kasi, yung sinibaga agis na hindi walang ECQ, no? Enhanced Community Quarantine Check-up. So, iba kay damo man di portion ng police na mag-posted doon. So, by chance or by random, mahuli din natin sila. We have more 10 days more to go. So, makakalis ka ngayong araw but 15 minutes after nun Sir? Yes, sir. Most likely, ang nadakpan nyo, sir, sa dalan, gidya on the spot, ginadala nyo sa police station, gina-record, ano man? We record only the blocker sa the police station pero yung holdover nila while having the pick up of the documents sa headquarters na. Headquarters na. Dito nga ay mga investigators na ginagawa check, no? So, determine really na kung may violation din sila. Pagka medyo maklear naman na kasi sa dalan, it takes a long time na mag-discuss kayo dyan eh. Ang tingnan namin doon, it's guilty by the ID. Pagka may violation na kagad kami, initial violation, pinapatabi na namin. Then, finally, dito naman ginadala sa BCPO to validate po tanan yung mga documents. Okay. So, bali ginapapundo nyo sa igat ang sarakyan na ipaikad nyo. Tapos, sinop-down sa inyong investigator going to headquarters? Yeah. Ginagawin ng ating mga motorcycle cops namin, gina-guide namin papunta dire para hindi man maabala sa pag mag-agi. Yan sir, sa mga salakyan na violators? Yes, for those individuals driving with a vehicle. Sa mga driver na nabali, sir? Yeah. Yung may dalang salakyan at may karga man sila nga wala man po guilty. So, depend. May option sa dinamon, pwede mo diiwanan or samahan mo naman habang check pa natin yung dokumento. Kaya nagkakamali example, yan lang pasahero, kung pasahero lang natin kuhaon, kaya wala siya na valid pass, kaya wala siya duty. So, ang grocery, so dalaw nyo na sa headquarters, sir mo na? Yes, dito. Actually, lahat na kaso, i-determine namin dito na naka-blocker yan, no? Ipapile namin yung regular filing pag i-determine namin dito kung may probable cause. Na wala din silang kaukulang papilin. So, most likely, ang mga drivers, or if not, ang upod nila, amo na sila wala kung kisa sa mga permanent papers like halimbawa, ECQ, home quarantine pass, mo na? Yeah, ang iba naman ilang tinatawag na INVIN, no? Mali. Example ngayon, add number. So, nagwa sila yung INVIN number. So, the same, dala ng Japon na to, no? Pero, mitigated kasi may home quarantine, nagkamali lang siya. Minsan may mga nalipat-lipat pala sa add INVIN number. So, na-determine pa na natin. Iba naman nga tayo outside the city, like the Silay, Talisay, Morsia, mayroon silang extension kahit wala silang provincial car pass, pag sila pag-check up, magpa-laboratory o magpa-balbulo, nag-itsubigan nila logbook basis doon sa entry points nila, pagpili na sila ng ilang ID. So pag makapasok sila minsan sabi nila na may pinapakita sa doon, na-double check na lang namin. Okay. Pero most likely, sir, ang violation nyo, ang mga violator, sa muna sir, ang kung isa sa number coding, ang problema? Yes, most likely, ako naman yung ibagit niya, ang wala magiti daw mo ginamit yung bugat-bugat, ang wala di ka dala. Kasi ibig sabihin, wala ka na din yung quarantine, nagwa ka pa.
May mga home quarantine ending sa na naman lang. So, ginarikod pa rin namin, no? Because it will be doing it again and again, tuluyan na din sila. Okay. Tapos ang mga tricycle violators, sir, sa 2.5 days, pila sir ang tricycle violators? 32 ang record ko na namin, na dapat. Sa e-bike, sir, sa e-bike. Ito yung gina-inform din sila. Actually, kahit walang COVID-19, ang lockdown, sabi ko kanina, bawal talaga sila dyan. Yun lang, as you observe, no? Patalikuron ng pulis, because not all the time, araman ng pulis. Pero, even they, kada aga, ma-minimize sila pag binagapos regularly. So, klaro, honta lang, sir, sa 2.5 days, 32 ang tricycle. Yes, I think it includes also itong motorcycle, no? Motorcycle tricycle. Hindi ko na na-breakdown dito. Kasama na niya. Ito, may mga violator na, di ba? Wala kang, registered and impounded din sila. Okay. So, both tricycle and motorcycle, ano sir? Yeah, pero hindi ko na na-breakdown. Basta 32 is lang, in motorcycle. That's including e-bike, sir. E-bike, dala yan, dala. Yeah, I think may dalawa kaming e-bike dito sa 34, tatlo, hindi lang ko exact. Pero mabit sila classified na isa, motor tricycle, e-bike, nag-aagida sa lakson, na bawal binasada. So, ang 32 figures mo is good for 2.5 days na operation? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige. Finally, sir, may ka-appeal sa Pumuluyo? Siguro na, we have 4 days to go na lang, no? So, makiusap na lang na kung hindi ba na yung wala sa home quarantine at wala din sa coding, stay at home. Kasi ang naman, no, ang ginagaling ng kapulisan, we are doing this for our sister in the community of Bacolod City. So that, generally speaking, dapat stay at home, di ba tanang, di ba, Eric? So na, may mga needs tayo, that's why the government provided us with its duty, pero unregulated ang pagbuwa natin, maliban sa mga frontliners. So, katagagwa naman, no, outside Bacolod, tingnan lang nila kung sa Executive Order 31 ng Bacolod, so nasa general quarantine sila, tayo naka-enhance pa rin. Tingnan lang nila muna kung qualified sila mag-surgery. Kung nagkatrabaho sila sa Bacolod, they have to show their ID. The frontliner, it's okay, they have to wear their office or their ID for proper identification. From the lakid niya, I'm sure pag mahuli, i-detain din namin. Para may sa tanan, sir, Yes. For us, anyway, sa even general quarantine, may mga protocols ng gihapon. Dapat tumanong tayo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Dayabit si Police Lieutenant Rondel Tapang, isa sa mga mapisan nga frontliners ang Bacolod PNP under sa Mobile Patrol Group. So muna kasako si Tapang every now and then kada adlaw. Pwede kontak ng mga K9 ni ka panakop sa mga pasaway nga driver at may mga kulang-kulang mga rekisitos sa pagwa kapag lagaw nila diri sa syudad sa Bacolod. Wala abot sa aton nga mga inner kag border control quarantine check-up points ang aton nga MPG Mobile Patrol Group. Muna sila yung nagalagaw, nagatiyog sa syudad sa Bacolod, kalakip man ang Bacolod City Mobile Force Company. Muna nga ginapangimulahan ang aton nga kapulisan, napisar nga ti makapoy-kapoy man ang trabaho nila. Plus katigin another extension sang ECQ sa Bacolod. After ECQ, kung i-downgrade sa GCQ, ang pulis natin siguro basi mabuhin-buhinan ang aton nga mga or makakas ang mga inner border control. Dili lang sa Bacolod, hindi magnubogro sa 30 ang aton nga mga border outside outer kag inner border control. Yung ato ka pulisan sa tuntunan sa prangkanay nga istorya.
nakapuya na sila mo kaling kita mo na siling ko bala mandated sa laying at sa mo nga mga sahi sa krisis sila man ang isa sa mga ginakabig naton nga mga frontliners. Ang kita nagakakaskalo sining ato mga kapulisan plus ang bulig sa aton nga mga force multiplier ha kadako isa na bulig nila way labot sa aton nga mga taga Department of Health ang aton nga mga force multiplier kadako-dako gid sa ila na bulig. Isa diri ang grupo sang Comrade no amo ni ding nagabulig mo sa aton nga mga naga-assist sa aton nga mga frontliners. Ano pa da iban nga mga motorcycle club na nagabulig sa aton nga mga frontliners nga mga miyembro sa PNP. So kita ya kakaskalo gasolodar ta sa ila. Tag 12 oras ng ila duty anay mo sa ato kapulisan sa mga outer kag inner border control. Tag 12 oras ni. Tilampas na sa duty nila. Tipo mo na siling ko bala nga amo ni nga sahi sang krisis problema nga ginatubang hindi lamang Pilipinas kundi bilong kakalibutan isa lang ini sila sa mga frontliners ato. Kaya ba ning kabuhi nila mo? Hindi na ganit kung kisa makahag ni baka kiss kabataan lamang puli na kati galikaw man sila bla pura palayo lang. Pero we are happy to note kati uway sang aton kapulisan diri sa Bacolod nga na apektuhan sa sining COVID ha amo na pasalamatan ta no ang aton nga mga PNP Health Service once and for all nagalibot sa mga outer kag inner border control para nga mag-check man sa aton nga mga frontliners especialmente sa aton PNP tiga pasalamat kita nga sa Bacolod why gid sang may mga kaso COVID-19 nga sa diin aton nga mga biktima among aton nga mga kapulisan amo na pasalamatan ta no pura palayo lang sila ning mga sahi sang virus di kiti sa tutuod lang kulang man sa equipment mo ang aton kapulisan tang ilan na serving armas dati ahaw naman lang na face mask way naman sa iban bisan gloves gani kusa hindi ka makita nga may gloves sa aton kapulisan no tungod sa kakulangon sa mga kinahanglanon that's why nga ang aton nga mga kapulisan amo ni sila ang mga makabig naton isa man sa mga hero man sa amo ni nga sahi sang krisis nga ginaatubang sang aton sini nga pungsod Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. That's why nga sa aton nga mga kauturan nga nagagawa sulod, gamay lang nga respeto sa aton nga mga inner border control, sa aton nga mga frontliners, no? Kung may mga problema, may mga dulo diferensya, istoryahin lang, no? Hindi lang tayo maghaboy sa mga masakit nga tinaga, no? Kaya mo na permi ang painchindi sa ila ni Police Colonel Henry Biñas, ang aton siya nga Bacolod City Police Director, sa aton nga mga frontliners, especially sa aton kapulisan, na gina-reiterate, gina-permi sa aton nga Operation Chief ni Police Lieutenant Colonel Lister Liada, sa aton nga PIO, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, gina-remind na sila permi, nga sa amo ni nga mga sahi, sang problema, kung mara ka mo sa dalan, kidalan, ang pag-deal sa tao, maayo lang, no? Nablang magsabat ka, ng maayo lang, sir, good morning, white mask, no? Sok-sok ta face mask, sir, lantaw ka bisang imong home quarantine. Pasa mo na blang ang mga deal nga not so much nga magpainit kada no kati ang tanan sa tuod man ti way labot nga mahilit ang panahon ti kusa may mga problema pa na kung kisa gamay masa ila sini nga pagpauli ti kusa hindi mo gid makontrolar ang emotion bla santay sa tagsa no especially kung high blood doon ka no sa mo na nga ang aton nga mga kauturan nga nagagawa sulod diri sa Bacolod paglaban nyo sa border control, cooperate lang kamo, no? I-deal lang maayo nga itong kapulisan. Kung sa bagay, kita na lang gani, mag-insindi ni sa ilang trabaho nila ni mo. Sa totoo lang, insindi ko na lang yung trabaho nila, kasi kapo naman ni sila, no? Sa iman ako isa, may mga instances ko isa, nga ang mga borders, frontliners, atong sa damo, ko sa gilinaway, no? Yung isa kisabtanay, sa mga sakit katiraga, kung kaisa, no? So, mo na nga, kung pwede lang, isa sa aton magkalma lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon!
Aksyon Radyo. Kalma lang, i-control gid ang kagulingon, no? Hindi na papadala sa silabo sa balatsagon bala, no? Galikati kung sabi mga tao bala nga mo sila ko sila may mga mataas ang tugo, high blood ni. Kung sa mga sabtanay, kung sa di may, kung sa tidra, kung sa ga-create man mo ang ginatawag nga trouble o kung sa ininaway man bala, no? Sa muna na sundon tanan bala ang ginapangabay permis sa atong syudad, sa atong city government, sa atong pumuluyo, no? Nga pagwa ta sa balay ta, dalata sa ato sini nga home quarantine pass. Ikadua, sok-sok kita face mask ta. Ikatatlo, social distancing. Amo man lang nagidaayo sa aton sini nga syudad. Ti kita mo bido naman kakaso sa COVID sa Negros. Amo man sa Bacolod. Ti why ni kaultatan mo ang ini nga problema? Amo na gani bla permi ang hambal ko suliton kung hambal to ni Vice Mayor Isi Pemilaran. Ang ikadua nga hugnat na amo nang ginakulbaan kung ibalik dayon lang tawag nga GCQ, no? Amo na akong kaisa hindi na tumabasol ang ato sa nga city government sa Bacolod nga ang gin-maintain nila, gin-sustain nila ang ECQ because may mga pananawan sila, may mga reservation sila. Ang second wave nga ginatawag bala ko si Vice Mayor Elsit Pamilaran pa. So mo na kung pwede lang abi, no? Kung ano ang ginapatuman, kung anong gina-order sa ato ginamando sa aton kay ang order ang mando para sa kayuhan ta, hindi sa kayuhan sa isa lang, kundi sa kayuhan naton tanan, no? Ti budlay gid mag sok-sok face mask, oh. Budlay gid magbitbit sa imo sini nga home quarantine kung magwa ka sa balay mo. Budlay gid pati kayo sa tawag nga social distancing kung makagwa ka sa balay mo, may mga transaction kada. Amo man nakasimple mo ang ginayo sa aton sini nga syudad, no? Hindi tani mapunggan niya, malaptan niya kung hindi ka balon ng atong gobyerno. Even ang aton nga mga local government unit, kung hindi ka ba magdala ni, malaptan ni, dasig lang ni, no? So, amo na gani nga ginalantaw gid sa aton nga mga government agencies concerned ang mga medyos posibles nga mahimo nila. Kung hindi man totally mapauntat, mapahagan-hagan ta ang mga biktima sa COVID-19. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalawa ay man nga ti sa ulihi, kita mangyapon na may nulsol. May COVID-19 ta, way takabalo, kay kita mo sa mga balita naton sumong gagwa, nga way ganiya sang history, nga nagwa, o whatsoever, gulpi lang naghilanat, gulpi lang nagubo, gulpi lang nagpinot ang yasini nga pangginhawa, ti igo na check. May mga sintomas ng COVID-19. Tama mo na bala? Makibot ka lang yan, nga way ka history, na way ka sang may ginistorya kung ano, way ka man ganit nagwa, o nagwa ka, nalipat ka kung ano, sa kadali lang, imo, pagbalik mo sa balay mo, may sintoma ka na imo. Tama mo na ang pinakasakit, gid. So muna nga, especialmente sa ato lang nga mga senior citizens, kaya mo gani perming panawagan, sa ato nga mga senior citizens, kaya kung mo sila lang mahina, kaduhapos latnan sa sining tapikan sang virus. So mo sa mga senior citizens, kung duwagin man sa mga importante nga bagay, much better nga mapabili na tas balay ta, no? Kung may suguon ta da, nga malihog ta da, tupad balay ta man da, kung mo imong quarantine pass na limbawa, kung sa bagay ti ang mga senior citizens, kasi ginapanugutan man ni magwa kung baskog lang sila mo, kaginablang hindi sila luya, no? Ti procure man sa for all kung may mga masugo kada kabataan mo, o tupad balay mo da, kami lihog ka man lang da, nga isa man lang ka-items baklon mo, mas better nga ayuon mo na lang sila, no? So muna nga ang aton nga mga kaso diri sa Bacolod daw hindi kung kisa maguntat, no? Especially mga biktima sa COVID-19 ti ari naman duwa naman, no? Sa Negros duwa naman ti amo na bla. Kung di tani magaralong ti hindi ni duha. Pura pala yun basta plakadlo kibot ali damo-damo ng mga nagkaladi biktima, no? So dindirhan sa mga nagagawa ti amo na silingko. Ini mga salakyan nga naggaguluwa ni kadadlaw, nga makibot ka, aga pa sa banwa, traffic na, hindi ba ni sila mapungkan, kaya nga, ako kapati ko nga nagagawa ni sila, pero kompleto sila sa papeles, no? Sa mga requirements. Ti iba ni gahingagaw man mo, magpamalaklon, ti kung isa may mga transaksyon sa bangko, no? Muna bala, may mga ginahingagaw man, no? Nga ginalagas lang ang ila sining number coding sa sila nga home quarantine pass, no? Muna bala. So kabalo ko ako kapati kung hindi ni sila dali-dali makasulod kung hindi sila kompleto sa papeles, no? Muna ko sa ti mahambalan ta ko sa nga nagdamong salakyan sa Bacolod daw. Sa pagkabato damo salakyan sa Negros, damo salakyan sa Bacolod. Ti mga ini mga nagagluwa adlaw-adlaw
Ako sigurado, kuya, may mga papeles ni sila. Kaya kung wala na sila papeles, hindi kompleto papeles na, sigurado ko, balik gina sila sa ilang destinasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Hindi ka ba sa ating palagat ginadulaban sa iyo sa kalawan sa DTX 500 capsule sa iyo mo sila nga pag-exercise, hindi kagid magkalipat nga mag-detoxify. O gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule, amo ni siya bali ang nagatinlo sa aton siling nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton siling atay. Ini man ang nagabulig panubo sa aton siling nga blood sugar, bangod sa organic compounds na vicin, carotene, kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ang cholesterol, mataas ang imo sining nga blood sugar, bangod sa diabetes, ang katapat sina tumar kita adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Ang malambutan talaga may gabi dira sa kay Gary Amirela. Gary Amirela may gabi. Kamonitor ang pamilya Camacho, Sibunga, Hernan, kag Odi dira sa Barangay Gimet, La Carlota City. Halin ang panamya kay Al 5 de Nobyembre. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family, God bless kamo dira sa Canada. Sa kay Toto Carlo John Gorsal. Action Eric, ang upod ni Sir Tapang mga strikers group. Okay. Nagabidira sa mga strikers group, PCR sang BCPO. Nag-upod na siya sa kay Police Lieutenant Tapang. Salamat, gid. Tami ako lang pamilya ko da sa sitio Banuyo, Barangay Libaco, Himamaylan City, si Stanley Laminta. Noel Inson, may gabi. Sa kay Reynan Magkilat Modesto. Namiyaw lang kuno si Bosya Hector Arisibita. Kag tag-iya kuno sa ano ni Muffler House sa Iroreco. Okay. Kay maninay LC kag Bong Nyadas dara may gabigid. Sa kay Lito Sibuan. Opo dyan si Mrs. Siwena dara sa Magalang, Pampanga. Sa mga taga-barangay Kabatangan na Talisay, Lamis sa family, pinatamyo ka mo ni R.J. Roberto Lamis. Dara sa barangay Kabuga, Paurok-urok man ang pamilya Magalona kag Borneso, alin kay Gemela Magalona Borneso. Sa kay Madam Gladys Trabadillo da, may gabigid no Glad, may gabi dira sa kay Gladys Trabadillo kag bilog niya sininga pamilya. Sa kay Engineer Nonoy Garunan kag sa kay Ma'am Julie Hamandre sa All Sector Industrial Sales Kabangkalan dira. Sa kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Junior sa yadira nga Mrs. kabataan niya amon dira amigo sa Puno Lunok da. Si Toto Jeff Harde dira sa LTO San Carlos, Operation Chief ga monitor sa aton. Si Mr. Rioben Tampos, ang mapisan kag awarde nga LTO Chief sang Bacolod ay gapaurok-urok gid. Sa mga Tampos family dira sa syudad sa Mamaylan, mailan dira nga pagpaurok-urok. Kay paring Roger Montalbo and the family, sa kay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam sa kay Bingjing, sa kay Bambam dira sa kay Jingjing. Ka-monitor gid sa ato, no? Sa kay Maninay Senchamorph, kay Kaloy, kag Maymay Bibidor, dara sa Rosario High sa Division, nagkapaurok-urok, no? Mr. and Mrs. Jerry Honteveros and the family,
Nagapaurok-urok. Kinsa kay Jolly Castillo, ha? Jolly Castillo and family, happy listening dira. May lang nga pagpaurok-urok, ha? Maninoy maing, kagi maninay Chari Salvacion da, may gabigid. Dami ako dira ang mga Bayra, kag Salgado family. Aling kay Sonia Bayra. Nagapaurok-urok. Uy, happy birthday gali karong adlaw sa akong suod nga biyan, ha? Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, happy birthday. More life, God bless. Good health para kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ilan na edad ni Vice Gov ba? Kuwan pa? Bata pa si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Greet ko lang dira si G. Gonzaga Pitiza. Happy birthday sa Barangay Binubuhan, Ciudad Sang Bago. Ang mga frontliners dira nga nakadistino sa Lacson, Lizares, bago monitor git aradang ang bangkilan, ang akon hangkilan nga amigo si PO3 Roberto Pineda. Ay, Puerti nga ratsada kakarangkada ya. Ga kuan gid siya. Ga paurok-urok siya. Upo siya na makopdanan dira sa quarantine check-up points dira sa Lizares, Lacson. Okay? Robert, gitada. O gitada. Si Christopher Redfield. Si Toto ninyo, bawa tiara pa wa. Ga pulaw-pulaw pa sa pamati sa Action Night Patrol. Sakay Bang Jacinto, maing gabigid. Sakay Pritzigay, Jade Narciso. Sakay Lilibet Ninya and family. Aragi sa kapaurok-urok inso. Sakay PO3 Frank Francisco and family. Stay at home, God bless. Security Guard Mahusay, kag Security Guard Lago. Ginatamyo ka mo ni Security Guard Richard Diriquito. Toto Rigi Aquiza, mayong gabi da simo. Chavez family sa La Carlota, La Carlota City Employees Village, Rainer Garcia, Hassel Alvarez, Juancho Alcantara, kag Jason Canet. Ano kanyet, tigro ni? Alin kay Calvin Chavez. Gapaurok-urok isa. Kami ako si Nanay Nori, dira sa Pahanukoy. Alin kay Joven R. Sovirano. Romo Pasaporte, alias Calvo, mayang gabi. From Sipalay City with love. Sa kay Feby Jane Bakangko Kamit. Pamilya Amante sa Handumanan, ginatamyo ka mo ni Conrado Amante. Sakay Agustin Barayoga dira sa Pahanukoy, tapi kabangkalan ara si Dobi Bautista. Check attendance lang siya. Sakay Jocelyn Libuon Dispuho, ara man ga paurok-urok man sang pagpamati sa Action Night Patrol program. Thank you pare pag-mention kadlawan gid ni ay birthday man ni Kwan. Birthday man ni James L. Libat. Si James M. James L. Ang L ano ni Vice? Ang L Libat. Bako wala ni COVID, sigurado ko dagsang bisita ni Vice Governor sa birthday mong kaligiti may COVID eh. Ang mga bisita naglulubid. Ang uning migo ko nga Vice Governor nga halin pa ni sa una sa pagkakonsihal sa La Carlota hasta nga nag-Vice Governor sa probinsya, waay galubad, waay man gapudis. Ang batasan steady pulse. Mga tao yung wala bugal. Why kita da? Again, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, monitor sa kaliwa. May gabi dila kagaliwat. Happy birthday.
May kabidira sa kay Baby Angel, Amante sa kay Watski kay Torillo, Eli Guerrero, Eva Torre, Gerald Babaw, sa kay Sunshine Love, sa kay Otila Baluran Ashley, Bingbong Lee, maninay nini kan fanyel ka pulaw-pulaw pa. Si Sunshine Love, ariglis mo sa may Talok Bago. Okay. Sa kay Kabuyaw Hatch, sa kay Arnel Binares Senior, kag sa Junior, aragid ka pa urok-urok. Sa kay Maylin de Velvillasada, araman ka pa urok-urok sa Action Night Patrol programo. Sa kay Shing Lei, sa kay classmate Merly Dolido Magallanes, mayong gabigid sa kay Kenneth Valencia, Iboni Butcher sang Germany, ara galantaw sa Facebook Live naton. Sa kay Police sa Captain Retired, Dingdong Severino, kay Tita Bibing Severino, and kids mayong gabigid. Sa kay Inting Biboso da, sa kay Inday Nemia Piadotse, dira sa Kasya, mayong gabigid, no? Inday Nemia Piadotse. Cherry, Nonoy, Duario, and kids. Ryan Soles, mayong gabi. Sa kay Sikinya Kanyati Marlon, sa kay Boni Marfil, Joy Jan, Erlinda Villarin, sa kay David Derwin Tolentino, sa kay Emma Rojo Aguilar, Anthony Jones Savilio Siblano, parami na sila, no? Paurok-urok sila, oh. Reggie Gabales da, sa kay Joresel Haina E. Zamora. Ay, Puerto Barangay E. Lopez. Sa Joresel, may gabida. Paringkin naman sa guys sa Tokyo, Japan, Alitz Alfabeto, Smigol Baggins. Check attendance lang. Uy, sa kay classmate Butch Soliasada, may gabi ha. Classmate Butch Soliasada, paurok-urokid. Kay pare Oscar de la China and family, Julius Torres, sa kay Mr. Edwin Pinida dira sa New Jersey, may gabigid sir, Nes Di Mayo. My good friend, Police Captain Wilfredo Binuman Jr., mapisan nga hepe sa Banwasang Ibi Magalona, Mary Rose Isoy Magdasal. Tamyaran si Nanay Bining kag si Tatay Tuma Regula dira sa barangay sa Banwa Valladolid, Elmer Regula ang nagatamyaw. Jesse, Tabong, ano yung pilido ni Jesse ganiman? Lipat ko mong Tabungkay. Ay, hindi si Jesse Lupot tabla sa barangay sa Banwa. Banay sinandit. Gapamati, sila permi mo. Toto Bari Colodo, itor sa ita, sang La Carlota, check attendance lang. Si Madam Marjorie Bolontati, Araman, Elizabeth Malaka Gamala, kag si Araceli Kasyanan, gapamati gid sa aton program. Balik kita when we come back. Balik na report ni Action Eden Aboso pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sa
radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa atong sinapapalag at may gabi dira sa kay Francine, no? May gabi dira sa imo toto Francine sa kay Diverjan Icosa Nilios, sa kay Sir Glenwell Florete, nagapaurok-urok gid si Francine gali ga monitor ara sa Sala Carlota. Mr. and Mrs. Joben Fementel and family dira sa Barangay Takuling, pare may gabi dira sa imo ay toto Mr. and Mrs. Joben Pimentel and family dira sa Barangay Takuling. Sa kay toto Ernie Encarnado, Juan Roberto Nanit de Lioso Sr., sa kay Ferdinanda Dungog, kag sa kay Joe Fax ni Pomoseno. Mr. and Mrs. Lonsky Di Dulo sang Pujaira, United Arab Emirates, maing gabi dira sa imo, no? Sa kay Morina kag Norman Alvarado and family sang Barangay Pahanukoy, sa kay Jonah Marie Yulo Mascolino, mayong gabi. Lucy Arsoa, nagapaurok-urok isa man si Linlin Rombo Francisco. Balikan ta si Aksyon Edwin Aboso sa isining balik report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Edwin Aboso sa balik report. Aksyon Edwin, please come back. Action Eric, duha ka mga vintage bomb ang nadiskubrihan sang isa ka persona samtang nagakutkot para sa ginahimo sininga Poso Negro launa sang hapon na Mayo 6 sa Corner Lacson Extension, Ali Streets, Barangay Singkang Airport. Sino kay Police Major Charles Hever nagakutkot si Eldon Tejero, 26 anyos, sang Katarman, Northern Samar para sa ginahimo sininga Poso Negro sang makit-an ang unang 60mm mortar bomb nga 7 feet ang kadalamon kag sang nagkutkot liwat nakita ang isa pa sini ka bomba. Dugang pa ni Hever gilayon inigin na pausisa kay Denny Montoya nga mong bomb expert sa syudad kag nagpalayag nga posible pa ini maglupok kon sugbahon. Ang vintage bomb ang yara karon sa Bacolod City Police Office para naman sa safekeeping. Para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-Detox 500 kada adlaw. Ang Detox 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-Detox 500 capsule sa kada adlaw. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Night ka. Salamat kiraksyon na din. May pahabol, may gabi dira sa check-up points sa ECQ, Bangga Tutong, Barangay Filisa, SPO to Aspan, kag PO to Palma, kay Sir Ogdiman, alin sa Comrade Task Force, ang Panamyaw. Ayos. Check attendance lang ang mga taga-Purok, Mahogani. Purok Mahogani, Barangay Abkasa, nagapaurok-urok din sila. Salamat sa mga taga-Purok Mahogani, ha. Barangay Abkasa. Pwerte ka damo, kung nagapamati da silang ni Mr. Mrs. Kumpare ko kakumare, Alex kag Sandra Puyon and kids. Pagi sa naman, kiss me goodbye, kiss me goodnight. Kita magatakop temporaryo. Balik kita sa Webes, Buwas. Same time, same station. Ato sa nga mga patrola, unit reporters in action. Nga nagpangalagad karon nga gabi, aksyon na Eden Aboso. Back to back sa itong kapiloto, aksyon na Naikirao. News Center, aksyon na ang Defensor. Technical partner, studio ay broadcast engineer Hendrix Pulgar. Back up sa ito sa security guard Campaner with security guard Tunog Banwa. Upod kay IT expert action na J.M. Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Broadcast engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordova. Sakal sa mga station manager action na Magbanwa. Production chief news director action Rex Cantong. Ang inyolagad ng Kurman action at patrol program Lunes Top Sabado. Ako naman sa action Eric Pagbanon kasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa inyong kapagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa aksyon, Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon